Kag sa number 1, balay nga may pamilya nga nagapanyaga ginarado sang truck, mag-iloy, patay. Ang pagtipon-tipon sa isa ka pamilya para ululupod magpanyaga ang nagresulta sa isa ka trahedya. Ginarado sang isa ka truck ang ilang nga balay nga nagresulta sa kamatayon sang isa ka iloy kag iya isa ka tuig nga anak samtang 8 ang pilason. Nadulaan sang prenong isa ka truck nga nagdiretso sa isa ka balay kundi nagatipon-tipon kag nagapanyaga ang magpamilya sa Purok Super L, Barangay Pandanon sa Banwa sang Don Salvador Benedicto, Lunes sang udto. Nawasak ang balay, patay ang iloy nga si Judy, 23 anyos, kag iya bata nga si JB, nagay-edad, 1 ka tuig kag 10 ka bulan. Nalapakan siya sang truck. Sa karon, duha pa ang nagapabilin nga kritikal nga kahimtangan sa ospital. May anong pagid ka mga pilason lakip na ang duha ka mga menor de edad, pati ng 58 anyos nga driver sang truck kag duha niya ka mga pasahero. Ang sakay sang truck ang tanan residente sang Barangay Canlandog sa Banwa sang Lucia. Ginsiling ni Police Major Elendi Rebusquillo, ang hepe sang DSB PNP, nagapadulhog ang truck sa ginalegar sang driver, naguba ang brake kag nadulaan sang kontrol ang driver. Sunod sa hepe, nagpanic ang driver kag ginpatay sini ang makina agud kuntani nga magdulog ang truck apang inipa ang gintunaan sang pagkabunggo sang truck sa balay tungod indi niya na malubag ang manibela. Sir, so far, ang update, sir, wala pa man nakapasaka kaso or basta may settlement. Subong na mga ginagawa sa pampanigyan mo dahil di pa sila sa panahon kay struggle pa sila paano nila ikita ang ilang mga biktima na biktima sa hospital kaya yung nakakailan.